Sa lisigang nahulikam sa Banwa sang Pototan, 400,000 pesos nga balor sang kwarta, pasimple nga gintaban. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok live. Daryl? Kate, isa na naman ka establishmento komersyal sa Banwa sang Pototan ng ginkawatan. Modo sang grupo sa lisi ang mga nagkabantay agud hindi masiplatan ang ila sinigintaban nga kantidad. Istorya diri, istorya dito, mabakal kuno bugas, mantika, pati ice cream, kung ano na lang nga masiplatan. Hala, sige, kapatalang. Ini ang nangin estilo sang grupo nga nagbiktima sa grocery store ni Manang Marife Paracon sa Pototan, Iloilo. Nagkuan siya, nagtika kag magkadto sa ice cream ko diri nga mabayad siya kuno ice cream. Pero ginlantaw nagasinggit ako sa isa ko katimbang nga may mabakal ka ice cream. Pero nalantaw ko sila sa CCTV nga busy sila nga apat nga gina-entertain man sila ka apat man. Martes pasado las 10 ang aga, wala duwa-duwa. Bisan sa atubang pasang police station sa barangay Malusgod, Pototan, ang grupo sang kawatan, madamo lang sang style kag birada, hagod lang mapudyutan ang benta sang tindahan. Choreographed ang patalang sa CCTV video. Kuno abi, may mabakal, may araman, gapakuno-kuno, nga hindi kabalo. Ginakuhit na ako. Insakto na. Dugangan naman puno. Dugangan naman lima. Kado ka apat na ako ginakuhit nga. Insakto na. Siling ko hindi ka kabalo mag-isip. 60 pesos. Apang isa lang patod sa CCTV. Dako gid ang makalam nga kamot sang gintaban ng baglakip ng benta nga nagbalor 400,000 pesos. Sunod sa kapulisan, madugay na nga nagada moves ang ini nga salisigang sa probinsya. Siguro kay daw ang utos pareho man lang mo. Kapag sulod sa mga grocery store sa mga panguha, dugay lang ang grupo. Siguro ginasunod pa naton. Sa karon pasalig sang kapulisan, may lead na sila sa lima tanan ng mga sospek nga nag-atake sa nasambit nga grocery store. Kate, panumdum sang otoridad sa mga tag-iya sang commercial establishments nga mangin mabinantayon gid sa tanan nga tion kagilayon magpakigaangot sa mga otoridad kung mayara sang makadaluda nga individual nga masiplatan. Kate? Madamo nga salamat, Daryl Marie Sarmiento.